manami ang aton nga weekend, no? Sige, sa aton dira nga nagamonitor sa Facebook, good morning, no? Dira sa kay Miss Jinky Dialagdon sa may Phoenix, Arizona. Maayong aga dira sa imo, or maayong hapon sa inyo nga kaso dira, no? Yes. Good morning or good afternoon, Miss Jinky. Lapit na yung birthday. Lapit na yung birthday. Ay, grabe, may birthday siya ba? Good morning, Mary Joy Camero. Kag kay Marilo Travilla Catinoy, Erwin Dicatoria Gonzalez, Homa Lumena, kag si Ma'am Luing Melos is also with us. Good morning. Good morning, Ma'am Luing. Kag kay Lito Dayap, maayong agaman. Sa kay Teresa Linahakayaw, dira sa Bago City. Good morning. Kag kay Virgie Legaspi Coloso, may agaman dira sa inyo, no? So, may bunyag ron? May bunyag? Sino ako, Atenan? Oo. Kasal, maninay. Kasal ka. True. Hindi ka mo man ngayon magmaninay sa kasal? Proxy. Proxy ka. Okay, very good. That's why nag-ilis na lang ako nga daan. Ang gift, dala? Ang gift. Gift lang, wala gift. Kala. Grabe. Ito ka ngayon. Tanawa ko, B. Nasabat sa tanawa ko, B. Good morning, mandala sa imo, sa kay Anthony Hugos. Tinsakto dito Friday afternoon pa lang dito sa Phoenix, Arizona. M-Smart Tadio Salcedo watching from Tansa, Cavite. Aga. Kaga later, Black Boy, bantayan nila again na alas 10 ang aga ang ato niya nga live. Yes. Exciting prizes, Black Boy, ilang madaugan. Kaga may duwata ka top fan karon nga i-award. Okay. Top fan of the week. Actually, every week na siya. Subong duwa ka bilog. Sino ay han? Sino ay han? Sige, bantay ka ron no? Mga 10 guro, malas 10, no? Alas 10. Sige, dali lang. Standby anay sa aton nga mga balita lokal. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 6 minutos na nagaligad sa takna ang alas 6. Detalye na sa aton mga balita lokal. Isang patay kag 3 pilason sa aksidente nga pagbungguanay sang duha ka motorsiklo sa National Highway nga sakop sang barangay Ginhalaran, siyudad sa Silay kagabi gid lamang. Ang napatay ginkilala sang kapulisan sa kay Aisel Alvarez, 21 anyos, tumandok sang siyudad sa Sagay apang nagatiner sa barangay Ginhalaran sa siyudad sa Silay. Sunod kay Silay City PNP Chief Lieutenant Colonel Robert Pitate. Baryo nga ginausoy sa duha ka motorsiklo ang dalan halin sa siyudad Santa Lisay pasulod sa siyudad sa Silay sang natabo ang aksidente. Sa inisyal nga investigasyon, nagliko sa wala motorsiklo nga ginamaneho ni Alvarez kag nakabunggo sa isa pa ka motorsiklo nga ginamaneho naman ni John Carl Sando, 21 anyos ang St. Francis Subdivision sa Barangay 5, siyudad sa Silay. Pilason si Sando kag ginabulong karon sa ospital sa siyudad. Dead on arrival naman si Alvarez. Pilason man ang mga angkas ng duha ka motorsiklo ang kilala nga santay Mark Olvido, 23 anyos, kag Enrique Trobillo, 20 anyos. Parahan karon nga ginaimbestigahan sa kapulisan ang amo nga aksidente. Isa ka drug personality ang nasapuan nga patay kahapon sang kagahon sa reclamation area Barangay 2, siyudad sang Bacolod. Sa Police Station 2 Commander Police Captain Paul Vincent Pendon, ang biktima ginkilala kay Ralph Suspenyes, 24 anyos, sang Barangay Mambulak, siyudad sang Silay, Negros Occidental. Si Suspenyes ang nakaangkon sang 4 ka pilas sa lawas tugas sang pagluthang. Na-recover sa crime scene ang 2 ka basiyo sang kalibre 45 nga armas luthang, kag isa ka wala pa makalupok nga bala. Sunod kay Pendon, ang biktima ang nagasungka sa Uplan Tokhang sa makapulisan sa tuig 2018. Nadakpan man si Suspenyes sa kasong illegal nga droga sa Mayo 2018 kag nakagwa sa presuhan sa bulan sa Agosto 2020 matapos maka-avail sang plea bargaining agreement. Ginpahayag naman sang iloy sang biktima nga luyag nila nga ipaidalom sa autopsy examination ang bangkay sang biktima.
Gintawag ni retired Brigadier General Primitivo Tabohara nga Butigon ang nagakilala sa iya bilang maninoy kag nagrenta sa ilang lugar. Naging kilala sa kay Michael Garcia. Sa interview sa Aksyon firing line, ginklaro ni Tabohara nga ginarespeto si Garcia sa piyak sa estado sa kabuhi. Apang ginalainan lamang niya sang buot tungod ginguba ang iya lugar nga gingastuhan antes pa man ginparentahan. Suno pa kay Tabohara, hindi niya buluhaton ang mga akusasyon ni Garcia nga magpanapungol kag nagkak sa iyas nga armas. Nagapati si Tabohara nga estilo lamang ni Garcia ang maghimo sa aligasyon agud malikawan ang iya mga balayran. Samtang handa si Tabohara nga magpasaka man sang kaso batok kay Garcia. Susuko ka tao na. Butigo na yan. Iyan ang baba nga, grabe na mayo na sila mag-istorya. Kung sino-sino nga palapitan yung mga tao. Ako wala ako palapit kay bisan sino nga tao. As long as nga tama ako, tindugan ko na ako niya nga akon nga diretso. Right na namon mo. Property na sang akon nga asawa nga ginmana niya sa iya nga ginikanan. So bilang husband, siyempre assist ko nga akon nga asawa. Ang kabahin sa pahayag ni retired Brigadier General Primitivo Tabohara. Sa dugang balita lokal, wala pa makuha sang pamilya sa isa ka ginalagar miyembro sa New People's Army o NPA nga napatay sa enkwentro sa Sitio Binigsian, Barangay Santol, Banugas sang Binalbagan. Sunod kay Police Captain Elendi Ribosquillo, hepe sang Binalbagan na PNP, ang napatay hindi kilala sang pumuluyo sa mga barangay kag ginakuno-kuno nga ining taga-syudad sang Gihulngan, Negros Oriental. Ang bangkay ayara karon sa Sabino Funeral Parlor, Barangay San Teodoro sa Amuman, nga Banwa. Gin-release na sang Binalbagan PNP ang isa sa duha ginalagar miyembro sang NPA nga nadakpan sang Philippine Army sa Barangay Binigsian sa Banwa sang Binalbagan. Pahayag ni Rebosquillo, wala sa ebidensya nga nakuha kay George Francis alias sa Pacquiao partner. Gani ginpapauli ni pagkatapos ng 36 oras ng reglementary period. Nagapabili naman sa custodial facility si Eduardo Mision alias Edu bagon may pending ining warrant of arrest sa kaso nga pagpatay sa Negros Oriental. Yen pahayag ni Bureau of Jail Management and Penology Region 6 spokesperson Attorney Jairos Anthony Dokelio nga may nabaton sila nga report nga handa nga magsungka sa otoridad si Alejandro Montoya apang ginakabalakan silang iya seguridad. Suno kay Dokelio sa buligman sa mga impormasyon nga ginhatag sa mga kaupdanan sini nga nagpalagyo nga sanday Daniel Tamon kag Francisco Epogon rason nga may mga posible leads nga nakuha ng otoridad. Dugang pa nag-ooperal man ang pamilya ni Montoya sa ginpatigan nga investigasyon kag manhunt operations ang BJMP upod ang kapulisan. Panawagan ni Dokelio kay Montoya nga magsungka na sa otoridad kay nagpromisa nga masiguro nga maangkon silang iya kinamatarong. Walo ka lugar sa Metro Manila kag 20 kay pa gikan sa 11 ka rehiyon ginpaidalom na sa Alert Level 4 bangod sa mataas nga kaso sa COVID-19. Samtang Lambda variant panibag-o naman nga paandam sa pungsod. Ang detalye sa aton mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon, Balitang Bayan Numero 1.
salamat kay din ka gay asta kina Dra Aksyon ka Boy. kay Pinky Terwell. Pinky Terwell. Sige, wait. Kaya nagsaka. Pinky Terwell, blessed morning. Aksyon Boy and Aksyon Dorel, still watching from Barangay Villamonte. Stay safe and thank you. Kay Daisy Rupico, good morning man. Kay Carmelo Parcon, good morning. Kag okay, from Pulupandan, Barangay Zone 7, Family Parcon. Kay Fernandez Eric, maayong aga. Kay Maninoy Michael June P. Season, good morning sa imo dira sa may Purok Brotherhood, Barangay Sumag. Thank you kay okay, nagtalang siya. Nagtalang siya? Okay. Martina Lili. Kung magtalang, katawag si mo, talang-talang, di man. Talangist. Martina Liling, good morning. Kay Miss Jinky Dialagdon, of course, ginagreet niya si Mr. Beboy Villasor, kagtarang yung members ng Energy Fans Club. Dennis Richard Tiboroma, good morning Dennis. Dahil sa may San Enrique, Alex Monteza, good morning man. Kag of course, ginagreet niya ang tanan yung members ng Energy Fans Club. Maayong aga. Maayong aga. Hilton Lipura, good morning. Greet ko lang sila Sharon, John, Jom, Lulit, Mary Grace, Toto, salamat gid. God bless. You're welcome. Yvonne Buisher, good morning. Thank you for sharing. Kaya Mama Lolit ni Miss Jinky and Papa Joe, kag sa family niya sa Barangay Pandanon, DSB, good morning. And sa iyang mga friendship, sila ni Alma Olegon, Serela Samar, Aguilion, Mikey Montilla, Feli Desma, Melanie Rihon, Buena Abaygar, Kindo, Langga Palengge, Pineda. Kaya wala kama-kama. Otrebor Salas de los Santos, Christine Caliejas. Salamat yun. Kay Mox Espanyola, good morning man, dra sa may banwa sang Isabela. Kay Rolin Aparesio, good morning. Miss Cory Vidaha, good morning sa imo. Kay Sir Armando Cabiles, good morning. Naga-monitor siya kuno sa aton Action Boy. Salamat gid. Maayong aga dra sa imo. Kay Sir Mililio Ligo, good morning man. Sir Noel Amar, kay ga-message sila sa aton. Maayong aga sa inyo. Kay Sir ano gini? Ang sa La Castellana, Bala Action Boy. Si Leo Talaban? Yes, Leo Talaban. Yes, oo. At kaya basa mo si Armando Cabiles, no? Nabasa ko na siya. Tapos di Kag si Pag-Action Boy, good morning man kay Sir Awin Torres. Yes, oo. Aga pa siya. Amigo naton Phil alon sa guy man, dira sa Kwan, na auto dyan auto ni sila. Oo, yes, Phil alon sa guy, dira sa Tokyo, Japan. Kag si Ma'am Eleanor Fukuda, good morning dira. Kag makita na ito sila gali isang mga coaches balang taga-bago. Makita ako dito to mga ang boxing team sa Olympics. Ang mga coaches mga coaches ng taga-bago. Tayo makita na sila to ni Tito mo kuan. Phil Alonsagay. Ay. Bongga. Sige, may lang nga pagkita na sa inyo, Tito. Yes. Tito. Kag sa kay di ka natutampi man Andrew i-greet si Inday Livera sa Los Angeles. Sa Los Angeles na si Inday. Yes. Livera, good morning dira, no? Kag kay Marlene Gonzalez Sabedonia from Purok Limbo. Okay, mga Sabedonia dira kag Mugar family, good morning dira sa inyo, no? Mga kwanta gini, mga avid listeners na gini, mga Sabidonia dara kag mga Mugar. Damo na dahil sa Purok Limbo yan, dahil ni Ningda, no? Andrea Huelar, stay safe man sa tanan nga Huelar, Jimena Habunete kag Barbas family. Kay Delgado Neil Ryan, okay. Dads Averia, sa kay Judania Sarmiento Puig Lazaro, good morning man. Actually, ba ginatamyo gali ni Sir Mililio Ligo sila ni Kagawad Timay Butanas. Kay si dala sa may Mambulak sila. Yes, okay, good sige. morning. Standby na kita sa aton nga mga balita national.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:21 sa detalye na sa mga balita nasyonal. Ginpaidalon sa Alert Level 4 ang 8 ka lugar sa Metro Manila kag masobra 20 pa kaiban gikan sa 11 ka rehiyon bangod sa mataas ka kaso sa COVID-19 kag hospital occupancy rate. Suno kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, but silingon sa Alert Level 4 nga ang lugar gin-classify bilang moderate to critical risk kag may healthcare utilization rate nga 70% pasaka. Sa Metro Manila, ang mga lugar yung paidalo mawang Las Piñas, Muntinlupa, Pateros, Quezon City, Taguig, Malabon, Makati, kag San Juan. Samtang ang mga lugar yung paidalo sa parehong alert level amo ang Cordillera sa Apayao, Baguio City, Benguet, sa Region 1, Ilocos Norte, Region 2, Cagayan, Nueva Vizcaya, Quirino. Sa Region 3, ang Angeles City, Bataan, Olongapo City, Pampanga, Tarlac, samtang sa Region 4A, ang Batangas, Cavite, Laguna, Quezon, kag Lucena City. Sa Region 6 ang Iloilo Province kag Iloilo City. Sa Region 7 ang Cebu kag ang Cebu City, Lapu-Lapu City, Mandawi City. Sa Region 8 Tacloban City, sa Region 10 Bukidnon, Cagayan de Oro City kag Camiguin. Sa Region 11 Davao City kag Region 12 General Santos City. Isa na naman ka bago nga variant sa COVID-19 nga lambda nga ginpanggid sa Delta ang mga bago nga pandam sa Pilipinas sa diin kinahanglan nga makapatigayon sa pamaagi nga hindi ni makasulod sa pungsod. Suno kay infectious disease expert Dr. Ron Jean Salante, apisar nga wala pa na-detect sa Pilipinas, nagalapta na ang lambda variant nga una na-detect sa Peru kada kalainlain nga pungsod. Sa karon nagapabilin ini nga variant of interest apang may potensyal nga maging variant of concern kaangay sang Delta, Alpha, Beta kag Gamma. Nagpaandam naman si Senator Amy Marcos sa posibilidad nga may magluntad nga kakulang sang supply sa mga medical supplies bangod sa pag-hoard o pagpang-hoard sang iban nga may ikasara nga magpakyaw sini. Suno kay Marcos, suportado niyang mando sa Department of Justice and National Bureau of Investigation nga imbestigahan ang mga kaso sang hoarding sang oxygen tanks, partikular na sa Cebu. Ginmensyonar man sila ang sitwasyon sa Aklan sa di nagakaubos na ang oxygen tank sa pihak sang tuman nga pagtaas ang presyo kadungan sa pagdamo sang kaso sang COVID-19. Bawod sila ginhinyo sang nagapamuno sa Senate Committee on Economic Affairs nga magpatuman sang 60 kadlaw nga price freeze sa mga nagapanguna nga balaklon lakip ng medical supplies kag equipment sa labing madali nga panahon. Target sang gobyerno nasyonal nga mapasaka sa 30% ang kadamuon sa fully vaccinated nga mga persona sa katapusan sa Agosto ug malabot ang handom nga herd immunity. Sunod kay Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. sa karon malapit sa 15% na sang populasyon ang nabakunahan batok sa COVID-19. Subong man target sa gobyerno nga mabakunahan ang 50% sa populasyon sa Metro Manila ug malabot ang population protection tungod sa pamahog sa Delta variant. Sa nabaluan ng Metro Manila naka-enhanced community quarantine tubtub Agosto 20. Samtang kontra naman si Deputy Speaker Cagayan de Oro City Representative Rufus Rodriguez sa tikang sa pila ka mamalida nga paimbestigahan ng Octa Research, isa ka independent group nga naghatag sang projections kag warnings angon sa COVID-19 pandemic. Sa iyas nga statement, ginpahing ni Rodriguez nga dapat ikonsiderar nga baganihan ang grupo sa pagpakig-away sa COVID-19. Sunod pa kay Rodriguez nga ang researchers ang grupo tama ka kwalipikado bangod ang ilang findings matuod kag suportado sang datos. Ginehemplo ni Rodriguez nga nauna pa nakapahibalo ang Octa Research angon sa nagalala ka sitwasyon sa siyudad sang Cagayan de Oro nga mo nagtulod sa mga lokal nga opisyal nga mag-apilar sang dugang nga bakuna para sa mga residente. Ginmando ni PNP Chief Guillermo Eleazar sa tanang nga police regional offices nga magtukod sa quick reaction team nga mag-standby agud magresponde sa pagdagsa sang tao sa mga vaccination sites. Sunod kay Eleazar kinahanglan handa ang quick reaction force kag magpakig-angot
sa local government unit sa posible kanselasyon sa pagpagbakuna kung pagpangbakuna sa tiyon nga hindi na makontrol ang kadamuon sang tao. Palayag pa ni Eliazar, importante nga may baluan sa kapulisan ng sistema kag paagi sa pagpangbakuna sa kada lugar para mapreparahan ang kadamuon sang personnel nga magabantay. Aksyon Radio Philippines Standard Time, last size 25. Kag sa aton mga Diraanay kay Ma'am Romela Ilustre Arevalo. Good morning dira sa imo. Sa kay Rhea May Salboda Ladio, no? Kag kay Rochelle Fulgencio Susana. Rochelle Evangelista. Good morning man sa imo kag Leo Santuele Quirino kag Christine Menyes Villalobos. Sige, standby na kita mga ka-aksyon sa Aksyon Report, second portion. Upod ka-aksyon, Fred Salanga. Balikay naman kita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod gapon sa inyo News Team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag-aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Isyo. Serbisyo Publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.